Tricycle driver naman sa Cubay Haro nakaluwas matapos itiro sa makapila ka beses sang wala pa makilalaan nga persona. Si Zen Kilatang nakatuto. Nagakabalaka si Denard Alunday sang iya seguridad matapos nga gintiro sang makapila ka beses sa barangay Cubay Haro. Suno sa iya manugpan niya po na kuntani sila sang nagtaghol ang ila ido, gani ini ang nagwa matapos ginsugo sang iya iloy. Nakibot na lang ini sang may nakitaan nga duha ka lalaki nga nagakamang malapit sa suba kag nagpalupok. Kung tag-flashlight ko na iguan, siguro sa flashlight, gintiro ko danila di no? Dire ko nila gintiro ko pabarak, sila din ako no? Maswerte naman nga wala ini mapuruhan bangod ang mga igo sang bala ang makitaan sa mga puno sang saging nga nagsalbar sa iya. Gilayon nga nagpalagi ang mga sospek, pila sa tiil ang naangkon ni Alunday. Naswertehan ako gani, ma'am kay may mga saging. Pablang ari di tanan ng sa balaw. Dire ko nigo na anan ko diro naglapos ng balaw. Nigo ko stiil. Ugna na di sila ilaya mo. Lo pagtiruay mabla. Nagtiruay mo na da sila mo. Di wala na ko daya sila daya problema yating ang ako lang yung nangalamit ta sila ila sang ibang nga tao. Sunod sa iya iloy wala sang kontrang nga bata kag posible na salan lang ini. Pirte kul ba kay nagahibi na ko mo ang ako na kunan bata ko nga nadugo na gagay ng dugo mo. Nahibaloan nga nagabiyahe ang biktima sang tricycle. Sa subong wala pa matumod ang duha ka mga lalaki kag padayon pa ang ginahibalo sang Haro Police ang motibo sang duha sa pagtiro kay Alunday. Upoy Kiramal Parkia, Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.